Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:03. Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Sa liwat mga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa Sabado nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Oktubre 17 tuig 2020. Action Hotline. May 69 na gidlamang kadlaw na bilin bago kita mag-celebrar sa adlaw sa Pasko. Kag 76 kadlaw ang nabilin bago naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2021. Action Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamati sa kanginan, mga nagasunod na diri sa aton sining nga pagpangalagad, ang mga nagamonitor via Facebook Live. Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, salamat gid sa inyo pagsakdag. Amo man sa mga nagamonitor paagi sa YouTube. Action Hotline. Pero sa matag palamatita on air, nagatutok sa mga transistor radio sa ila sining mga monitor sa salakyan. Good morning, welcome sa aton nga pagpangalagad. Tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Action Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton sining nga tutukan. Action Hotline. Good news para sa mga nagabaligya, mga vendors matapos nga si Mayor Bing Donadia ang nagpapanaog sang executive order nga nagakakas na sang Sunday's lockdown. Na kundi may ara sang lockdown sa mga markets, kapin pa sa 3 kadalagko nga merkado, ang Burgos Central Market kag Libertad Market. Ti after nga may ara sang pagnubo sa cases nga na-record ka adlaw, although kahapon ti may ara sang kwan mo, may ara sang medyo nagtaas na naman, ini-result man sa tong ginpatigayon nga mga swab test. Pero normally kung lang tawon ta ini nga sima na halos nugbo ang record sang cases nga na-record sa Bacolod kon COVID-19 positive. Action Hotline. Kumo nga ginkakas na ang lockdown every Sunday, ano matabo sini? No, kayong pag-insindi ko ang istrikto nga health protocol, hindi niya dapat pagdulaon. Hindi bala drastically nga pabayan mo lang dayon kag buyan nga daw pareho lang ginbuyan mo sa turel. Nga pinagusto na naman ang mga manugbakal kag ang mga vendors. Action Hotline. Pero ang manami sini kay at least ang mga manugbaligya every Sunday, di pwede na sila mag-ooperate starting tomorrow. Action Hotline. Makabulig ini sa ekonomiya sang Bacolod City nga muning ginalantaw man sang alkalde diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. Luwas sina, no, may update kita karon kay Attorney Joselito Bayatan.
man si Mayor Bing nagpapanaog sang sulat sa iya nga kinahanglan imbestigahan natong sunog bala sa Bacolod Government Center. Kag ang ginaduso sa alkalde MGCQ. Pero tinaw supposedly yesterday pa gusto sa alkalde kahapon tani magsugod. Pero ti kabalo ka naman ang proseso ma-course through ini sa regional IATF pa. Antes aprobahan sang national. Kag update man sa ginapaabot nga pagbalik sang commercial trips para sa mga barko, hibaloon ta kay may mga meeting naman kahapon mo. Kag ining subo-subo nga balita, yung gin-rape ba lang 6 years old? Ano gin-rape yung maning 6 years old ni? Dito sa alleged, no? Alleged. Sa may barangay Estefania na ano maning klase. Actually, nag-ako siya sa interview ni Akson Jan. So, sa kawala huya man kag pasunaid tao ni kabuhi niyang gindula niya ho. Ay, perte. Amo na sa parang pinagkamadalag ko nga mabalita kay Sentro Kitaanay sa lokal karon niya nga weekend. Online sa hotline. Rami-rami hon pa lang aton oras porti kada sigari sa aton nga linya na joining us this morning is Executive Assistant Sir Ernie Pinida to give us an update. Sir Ernie, salamat gid sa time. Good morning. Good morning, Mara. Nasa kapapati sa nga programa may aga gate sa inyo tanan. Salamat gid. Siling ko daw ginpukaw kag ginamon karon nga aga kay gusto ko sir mahibalawan although nga tiyang taga Bacolod nagkalipay gid kapin pang mga vendors. Buwas wala na lockdown no ang mga major markets, ang tatlong ka merkado sa Bacolod. Pero sir, ano ang instruction sa alkalde especially under sa imo cluster? Ang mga regulation inapatuman sa merkado, magasigi niya? Oo, Art, no? Yung tagaan ligwa nga kung Domingo, i-abrihan na ang merkado. Kag kung may ara gid man niya, ng disinfection nga imuon, sa gabi inahiwaton. Okay. Kag, basta ang importante, nga ang minimum health protocol, i-observe gid, no? Sa sulod sa merkado. Okay. So, try niya to, ang entrance natin na mulang anay, isarang gihapon, kag ang exit, no? Te, ang, para makontrol natin ang tao nga nagasunod sa merkado, nga hindi magtapan kadamo. Aha. Pero subong hindi pagitanan, no? Nga mga vendors dira, makabalik sa pagbaligya, especially to those nga waya nag-intra o nag-participate sa itong poll testing naton. So, kay ng ginbutangan nato ang ilang mga stalls ang in process tungod nga tagaan sila liwi nga maka-undergo no sang swab test. Pero napatian na nato nga iban ara na naka-swab test na gani. So nga kung mapakita nila ang ilang result o kung nga nakapaswab test sila tagaan pa nasun sila sang sang feature nga compliant. No? Okay. Kag tungod kay pagkatapos ito nga nakahanda kita surveillance testing dito sa tatlo ka merkado, pagka Martes, di ba, may harap kita 347 nga nagpa-surveillance testing man. Pero dito na itong giniwat sa base center. So, almost halos naman taran yung mga vendors na coopera kag nagparticipate ng surveillance testing aksyonan. Okay. Pero kung ang suma total nga sa record nyo, may ara pagid man kag pila ka porsyento ni sir sa mga vendors ang wala swab test? At kung nagtawon naton ang Kiosco, almost no, pila na lang kabilog kasi nga na isa pa sa aton mga supervisors kag city legal enforcement team sa pag-inspection sa mga stores nga ara tulod sa merkado. Okay. Sa sagwa nga mga stores, no? Aha. So kay ang merkado kundi may ara kita stalls, ang ining mga transient vendors pwede na lang ni sila yagyapon o i-allow lang ni sila? At gina inspection man sila basta basta perimeter sang market. Okay. May ara man niya iba niya ang especially limited market. Ang may tupad being yung mga private, yung mga building, nga
ang iba, yung parang tahanan nila. So, oo. Pero tinato niya business permit and licensing office, amo na niya ang mapatuman sila sa ila. Okay, So, okay. Oo. I see. So, meaning, ining mga nagabantay gyapon, kung magsulod ka, entrance and exit sa mga markets, will continue. Oo. Nag-observe yun ang minimum health protocol, no? May aram sila lugasan na sagwa, nang suktok din sila sa ilamak, teachers, no? Para tanal kung konti, tapos nakita, swab test. At least, nakita nabalaan na kung sino itong mga positive. Okay. Na-extract naman natin at na sa isolation facility. Aha. Meaning ang atong merkado, libre na Okay. sa carrier sa virus. Aha. So, amo na ang gina-epekto naman ang managpamakal. Nga Correct. kailangan kung sumid ito, nakahugas na mo, naka-t-shirt sa face mask, para nga, kung may aragin man nga mga malbakal nga carrier siya, hindi siya makalapsa maayos ang virus niya. Correct. Pero kung sekto na pinapatuman, kasi may pagsulod siya pa lang, sa entrance pa lang, ma-detect na siya mo kung carrier siya. Gani. Sa body temperature, magluwas sinati, of course. Malikawan tuod ang anuman nga panglaton kung sundon lang ang health protocol. Oo, kasi kung nakabas siya, naka-face shield, hindi siya makalapta. Kung tatay, hindi asymptomatic siya, hindi siya na-detect sa body temperature o sa body scanning, kaya sa pag sulod niya, hindi siya mabalanda yun, pero hindi naman siya kalapta, kaya nakamask siya, Okay, kaya naka-face shield. Aha. Sir, ang pinaka-latest, itong naginkuhaan ninyo sa swab test, nano, kung may nag-positive ginman, kung may ara ginman, nano na extract na to? Para natapos na. Para extract na araw sa isolation facility. Pati atong pilato ang latest kanina, 347? Wala pa ang result. Wala pang result. Basi karon nga adlaw ma-ara na, no? Okay. Oo. Pero ini sila bangon nga tapos na sila pa swab test, i-allow lang sila gyapon sa market nga magbaligya. Oo. Okay. Alam lang sila gyapon sa market. No, kaya nga ito nakwaon, kung sino na lang ang nagpatisid. Okay. So anyway, expect kita nga inibuwas Sunday, ganahan mo ning waya trabaho ang tao ara lang sa panimalay. Damo gid no ang tao nga magkadto sa merkado kag magpamalaklon buwasan. Oo, kagati mayo lang kay nanunsya naman sa maga nga ang mga vendors makapangita baligya, no, para ibaligya sa buwas nga adlaw, no. Kaya ang aton manubakal kumalo kita ang iba nag-aobra ang iltempo Domingo lang nga adlaw. So, at least nabalaan na nila, nga libre na pwede na sila makapangumpaliwat sa sulod sa merkado sa atin ng tatlo ka major markets. Okay. Finally, may ara ka ipalabot sila kabalo kong merkado subong dala sa Burgos. May ara kami na listener nga karaoke yang ginamonitor mo pratika tunog bla. Kadako nga sound dira ang iya ginagamit. Sir, anong matugon kag imo mensahe sini sa ila advisory sa mga vendors naton? At una, siguro mapasalamat kita na sa ilang kooperasyon, no? Kagate, pasalamat kita nga wala sila madalas ang sol-sol sa iban niya mga isig kapariyo nila nga vendors nga hindi magtuman sa tuanay. Nga sang ulihi gani, nagpaidalo man sila gyapon sa surveillance testing dito sa center. So, madamo gid sa nga salamat sang pagkooperar, no? Kagate, kabalo kita nga ang ginhimo sang gobyerno lokal ang para gid sa aton nga kayuhan, no? Gani ang pananglugon ko lang nga i-maintinar lang naton ang pag-observe sa proper nga health protocol para nga maproteksyonan naton ang aton kaugalingon, ang aton nga pamilya, kay ang aton isig kapariho nga mga vendors. Okay. Madamo gid nga salamat sa liwat, madamo gid nga salamat. Sige. On that note, Sir Ernie, salamat gid and good morning. Good morning, man. Action Hotline.
Ang cluster head sang market at the same time, no, the executive assistant ni Mayor Bing Nonadia, so buwasa, no? Sigurado ni ang mga merkado sadtong kada Domingo makita mo sirado porti katawhay mo. Action Hotline. Bangod sa pagbukas kag paagi sa mando sang alkalde starting tomorrow ining nga mga merkado maga-operate na. Action Hotline. Pero ang wala makapaidalom sa swab test naging butangan ang ila balaligyaan na nga on process at hindi lang kamo anay baligya pawain lang kamo anay isbanga. Action Hotline. Kay hindi gid pwede unless gatong mga naghingagaw na nga pa-swab test ang 347 o galing way pa nagwa ang ila resulta. Action Hotline. Ini ako nagapatid ako ni mabulig sa pagboss ng economy ta because ang mga vendors kinanglanon maninila mo nga magbaligya sa adlaw nga Domingo kay damo man ni pamilya nga nagahulat kag nagasalig sa ila sini income. Action Hotline. Buhi-buhi man mo ang mga naganegosyo sa merkado. Pero hindi kita magkalipat. Bisan pa man nga way na sang Sunday lockdown, kinahanglanon gid nga sundon ta ang health protocol nga ginapatuman. Waay gid dapat sa magatag kumpiyansa. No inabalang laxity kung kaisa nga pagkatapos siling mo, okay na ba lang ang cases ni sa Bacolod? O bisan maglakat ka dira karon, way ka kompleto iyang ginasuksok kalin sa face mask, face shield, kag madula na lang social distancing. Uy, kuidaho ginanay. Action Hotline. Kay until such time nga ara naga-exister ining si COVID-19, hindi gid kita maghatag kumpiyansa. Now, kay anytime, kung sige gyapon ang linatnanay, ang watas ni back to zero, kag base, mas mataas na naman nga community quarantine ang aton atubangon. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa militon. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yung kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagli
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon,
gihapon kita magapadayon. Timuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Radio Philippine Standard Time, alas 8:37 na kita. Oy, good morning kay Engineer Raul Velasco. No, Engineer Raul, kumusta ka na ba? Dugay na taway ka kitay. Bangod sa pandemic daw, katalagsan na lang kita makakilinitanay, bisan magahimata mo, no? Grabing halit sa COVID. Action Hotline. Araman si Ching Mirande, Heaven, si Ay Tabuhara, no? Taga Gilungan, Kawayan dira. Good morning sa inyo. Kumusta ka mo datanan? Action Hotline. Maninay Alma kag Councilor Henry Boy Gregas sa mga kabataan, bao si Iado Christian, kumusta ka mo? Action Hotline. Si Osin Ignero Itabag, araman si Franco Villanueva Osorio, names Agsamusam. Araman si Paring Basti Girhin, o Paring Basti, kumusta? Thank you, Gid, for listening. Si Noel Cas. Good morning man kay Bro Ronnie Gordon, Marisa Calupez Panizales. Oy, si Sir Robert Indiapi Jr. din sa sumong na-assign action Eden Tubuso, no? Calatrava. Kumusta ka na sir? Gamonitor mo siya karon nga aga. Action Hotline. Engineer Noel Olea,
Bro Ivan Huesna, the magician. Kumusta ang racket? Naway gid mga birthday subong. Action Hotline. Daw hina gid subong aton sining racket pare. Action Hotline. Elizabeth Malaka Gamalaho, Boy Jolingo, Marlon Radin, DC Binyomingan, morning mandra sa inyo. Now, thank you, Gid, for listening. Now, ang mga online listeners nato, thank you, Gid, sa kay Madam Vanessa Mayo. Ara na siya subong sa US of A, gamonitor siya karon nga aga. Siling niya mga bakulod nun, kung sundon nyo lang ang protokol nga ginatawag ang tanan madinalag-on gid kag hindi kamo malatnan kag hindi maglapta ang virus, then pwede na magbanding dayon. Try nyo inabala kag maghugas kamot permi. Good luck, thank you, and keep safe, and God bless Bacolod. Sige, ikaw man, Ma'am Vanessa Mayo, ara siya sa Amerika, gamonitor karon nga aga. Good morning, Gid. Action Hotline. Nawari, okay, way labot nga gusto na ton magki-update kay attorney sa sining luyag malagin ayo sang alkalde dito sa nasyonal nga kung tani mabalik kita sa MGCQ, damo abing ka pamangkot siling nila tinano ni man pwede na makagawa ning 21 years old below ang lapaw sa 60 years old, damo ka pamangkot sina. Plus ang alkalde gali nagpagwa sang kwano sang order sa kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga nagapamangkot siya o kung ginmanduan nga imbestigahon kundi may nagtuhaw nga pag-aso dira sa NGC last time. Ibalaon ta mga updates ni Abe. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Attorney Joselito Bayatan ng City Legal Officer sa Bacolod City. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Asinay. Morning aga sa aton tagpalamati. We hope that everybody is healthy and keeping safe. Okay. Morning aga din sa Asinay. Salamat gid attorney no sa time kag sa imo man halong kagid permi. Now, first and foremost, unahon ko lang ni attorney kundi do may ara sang ginpapanaog nga directive sa imo si Mayor nga imbestigahan atong pag-aso balada sa may government center to conduct an investigation. Kabalo ka sa social media sumubot sino maning mga maalam iya nga gin-obrahan naman si Mayor Bing sa mga kung ano dira nga mga issues parte sa nagtuwang nga pag-aso, no? Pero anong latest sa to? Nakakandak ka na gid man investigation, attorney? Actually, mga directives aton we are coordinating with the Bacolod, no? Okay. So, ang aton concentration is actually the status of the mga structural kadira. Ang aton mga electrical design because hindi na naman manikay ang government center madaan-daan naman ini. So, I think mga more than 10 years na siya. So, there could be a need of review with especially of the electrical wirings nila, ng outlets, o kung natin tanan still functional ang mga emergency system, you know. Okay. When the incident happened, a sprinkler functional. In fact, dito sa City Legal, nagnaboto ang tubig eh. No, kay annex lang sa akong ang kwarto. Okay. So anyway, we will keep you updated in the public posted kung ano din ang resulta sa aton nga investigasyon. Yes, sir. Yes, sir. Now, Ari, masip lang ko very quickly. Kundi si Mayor ayo no sa bahin sa National IATF nga kung may mo makabalik kita sa MGCQ na. In fact, kuan pa to October 16 ang gusto niya sining kung tani pwede makaumpisa galing ting national ang order sa aton nga GCQ until until the end of October no. Kita kay balo kung anong mangin quandary decision sa national. Pero attorney, gusto ko lang check karon kidamo plaga pala mangkot siling nila
anong matabo sini ang mga 21 years old below i-allow na ni sila nga makagawa kag ang amuman ang 60 years old up, attorney? Kung mga MGCQ kita, actually, damo na nga relaxation sa aton nga mga activities. Okay. So, pero still ang mga ginatawag na natin, sila mga vulnerables, those ages below 21, ang may mga comorbidity, inang bisan below 21, pero may mga asthma ni sila o may mga epekto ni sila sa ilang body function, organs, pag ang mga over 16. So we still encourage them if they can limit their exposure to the public. Okay. But kay mga bag sa MTCQ, arayakon ang quarantine sistema eh. Aha. So, although ang buwasin isang MGCQ, this is more na we are nearing new normal. So, mga protocol sa Japon, nearing of mask, face shield, I think we still have to observe the curfew, liquor ban. Okay. Mga strict protocol sa Japon. Okay. So, yes, actually, pero ang IETF sa national to yan nagpalayag abisang statement kanya pwede nakagwa mga may mga edad nga below 21, mga 16 years old rabi halimbawa kapin pa kun ining may mga parts of activity ni labla sa sports activities nga kinahanglan lang mag-training sa gwa. So this is only a part of discouragement kay nahimo ninyo gina-discourage sa mga pagwa pero hindi kin man not necessarily nga pwede sila dakpon ka pulis. Hindi na gid man, but ang aton nga syudad, Bacolod City is very conservative. Okay. Plus our mayor is having this very cautious approach. No, si Mayor Bisa may nalungon. Sa aton na nakita sa mga general bus testing naton sa tong Agosto. Nakibot kita sa resulta sa positive kadamo na gali. Okay. So mo to na nga ni mulig sa Malacanang kay Masimil mag-epic center si Tao magsulod dito sa Cebu. So that's why nag-extender man tayo ng Malacanang kagas sa Cebu hindi gani ang emergency operation center nato no. Okay. Under General Melquiades Feliciano. It's really run by Malacanang, no? So, sa subong nakita takit man we are going down, no? We are having the downside. So una nag 3 digits kita 100 plus. Now we are on 2 digits consistent na kita dira. Sang last Monday, I think we only have about 17 positives. Okay. So it's an appreciable work. And I think sige yun hasta nga ma-put down, mamutang pagiging ang mga proper approaches and protocols even in the absence of the vaccine. Amo na ang aton nga pagplastar. So ang isa sila still the conservative approach na ang mga vulnerables maghalong gid yapon. Okay. No, maghalong gid yapon. Hindi ko nato dano ng mga record of deaths amo gid yapon ang may mga comorbidities eh. So I think that is still the best approach. So sa MCQ ang mga vulnerables dati maghalalong gid yapon. Pero why pa kamo kabaton, no why pang city kabaton, especially the office of the mayor, sa reply from National IETF, nga indeed gin-downgrade kita from GCQ to MGCQ? Wala pa man kita. Okay. Actually, nag-appeal kita. Kita sa mga disease naton, pero gina-verify at the same time na sa National IETF. Makadto na siya sa RESO, sa Regional Epidemiology Surveillance Unit. Tanawin nila to ang mga reports natin sa laboratory results. Okay. Dito may mga sectoral inquiries na sila.
kag ginabalansin nila tanan the economic aspect. Aha. So it takes time. That's why we wrote them earlier. Like kung nasa sa October 31 kag ma-validate na lang nila ang safe na ta, then maybe even before 31 malit na natin ang GCQ ta. I see. So ang advice naton, especially sa mga nagapamangkot below 18, although ang IATF sa nasyonal nagambal pwede ni sila kagwa, sa gyapon gina-discourage sa isang city nga kung pwede hindi na sila kagwa. Yes, we that is for that is for personal reasons of each persons concerned. The government cares for them. Now, ila naman ni role to also observe it para man lang isa kaiwan sa tanan, no? So, kung pwede man lang na ma-maintain pa ang aton nga gawi all for essentials, then so much the better. Now, kay kung namigidya wala sa mga ginatatsag, wala masakit eh. Okay. Ang namin naton ngayon sa subong pag-impose. Yes, sir. Now, aparte balaya sa sining Executive Order number 68, kundi lifting the Sunday lockdown sa 3 major public markets, sir, may mga monitoring kita, team nga nagalantaw, kag pila ka percentage, ang mga vendors nga way pagyapon nila on process pa o kung dapat mapaswab pa sila, nanuman? Ang aton initial result naton nakakuha kita nga mga more or less 1.7 mga 1.7 o 1.8% ang Alas 8:50 na. Balikan naton si Attorney Joselito Bayatan. Kay damo nagapamangkot, iban di gusto nila may mga swimming activities bala as part sa ila sining sa mga schools nila, posible kag sa mga clubs nila nga intrahan. Attorney, sorry gid na utod ang aton linya, you were saying kay na? Anyway, going back dito sa aton nga surveillance testing sa market, we have a very appreciable result, no? Mga 1.8% sa result naton nga nag-turn out positive. Ang sa naswab dito mga 1,662 I think. And then nagdugang kita another 332 daw more than 2,000 kita nga Okay. nga swab. And then so bintanaw nato ng percentage, all of these nga nag-positive, they will follow the proper quarantine protocols, no? Kaya at the same time, ang wala pa na swab, abutangan naton under process, kaya itong nag-swab compliant. So in other words, makahatag na kita sang maayong pag-gauge kung ano ang safety sa market, ha? Okay. So it appears nga almost all pwede ka-operate. No? Doon tayo na lang nag-positive. Almost all pwede ka-operate. Kag ang lockdown, for purposes ng lockdown, at least may isa ka adlaw nga may sanitation, kag pag-open sa market for the following week operation, may safety measures ita nga na-adapt. Now, kung nakita natin nga amo ni ang probability sa safety and health status natin, Okay. pwede na natin i-terminate i-lift natin ang lockdown. So, this is actually the result of the cooperation of everybody, no? Okay. So, notwithstanding sa mga opposition nga tiway hindi ko na nung ila agenda, but actually amo ni tanan ang direksyon nung mag-ayo bila ang tanan sa kayuhan sa tanan. So amo na ning resulta sa aton nga surveillance testing sa market. Okay. Isa na ni sa mga positive view, no? Aha. Oo. Yes, pero ato ang mga kwanto ang nagprotesta to daw ay man niya planong sitting maghimo pa kung lagson pa ini sila. Actually, we have already the instruction from the upper echelons, no?
daw may mga may ara lang kita nga mga may mga may mga sektor naman nag-aabot dire. Kung tipo na Subong Cagano kay isa man na sa mga bagay nga ginapangayo nato no na kung this is the effort sa kayuhan sa tanan for the welfare na may ara gid siyang i-undermine bala. O kung why now we are always open for criticism. But to the point na gina-personal na ginahimo na blayamuhat ang programa. So madula ang respetar sa mga publiko. Yes, sir. So eventually, this will reflect even the image of the national government. So hindi natin makapabalo kung ano gid, pero actions had already been taken. Hindi ko ni pag-uon sa media. Babasik mambal sila nga we are just beating an empty drum. But they will see the result. May nag-inabot naman na we just met personnel coming from the ILJ. Nagabot din nga ASEC for several times, and then we are already coordinating many things. Okay. So we will just post you action art when the right time comes. Yes, attorney, we will. No, mahulat kami sila. Isa na lang, sir, ka-concern. No, kundi nagligad bala ang council, nagareklamo to sila. In fact, daw ipatawag nila ang treasurer ang city treasurer matapos ka daw ay nag-implement kuno sang ordinansa. I don't know if you could comment sa sining sitwasyon bala kay do napaslawan to kuno ang city treasurer nga mag-implement sang city ordinance 936. Oh yes, sa kwan siya sa tax condonation. Okay. Now ang for a brief history, ang Palawan, ang province of Iloilo, they also have this manner of tax condonation. Ang reason dito kay tungod ng drought, they considered it as a calamity. So nag-tax condonation sila sa land tax. So si Palawan nagsigi siya pero siyang gin-audit na ang treasurer nila disallow sa COA ang ordinansa. Kaya nagambal siyang invalid daw ang condonation sa tax. So yung pabayad ang mayor, pabayad ang treasurer, ipabayad ang members sang council. Sang total tong gin-condone nga amount. Now the following year, it also happens sa Iloilo. So gin-call ang atensyon sang DILG ang province of Iloilo. And ang si Governor Defensor nagpagawa siya sa iyang executive memorandum na i-suspend ang collection. So ang from there naghalong man ang treasurer, nag-communicate siya sa city legal yung pang-compile niya mga records. Now it is we are discussing this. And we come into the point into 2 points, no? How do we define the application of revenue na ma-justify ang condonation? Okay. Ang second question is ano ang meaning dito ng condonation so far as it is related sa calamity? That's one. Ang number 3 is where shall we address this? Will we address this to the DILG? Or we cannot address it sa COA? Kaya although si COA ma-audit na lang mo. So normally, ang general view is kung nagapangayo ka opinion sa isa ka government agency,
na siya man na later on ma-decide kung may violation, kung wala, hindi na siya magatag opinion. Kaya preempted karon ang iya, ma-preempt karon ang iyang decision sa iyang opinion. Okay. So, eventually, the decision falls with the COA. So, hindi na ito pwede na kanto. So, si DILG, may opinion siya with regard sa Iloilo nga sila niya nag-upod siya, nag-share ang views ang COA. Yeah, pero galing, this is a matter of revenue. Mayo gid makuha man ang point of view sang DOF, Department of Finance, this is tax matters eh. So, anyway, by next week siguro, may mga additional researches sa ganito nga ginaobra. Kung makuha ni namon, then maybe we can come up now with the proper approach nila. It would either be the makadto kami liwat sa mangayo pa kami opinion sa DOF na kag basic makapangayo kami opinion pag for clarification sa DILG. Yes, sir. Yes, sir. So kay Baloka, when it comes to mga amon sila balang nga issue action art, data na makita ang technicalities ang law eh. Gani. Magambal kita nga revenue, it could be coming from regulatory tax. It can come from the tax per se, no? Ay ang kung magambal ta regulatory bayad kami business permit, actually tax man na sa Japon. In the form of regulation siya. So hindi naman ang land tax man na sa Japon, pero this is covered by the local government code. So tanaw naton kung hindi ang proper application. I see. Okay. So amo na kung kaysa why mangarog anticipate na kabisan ang city nga bisan na-approve na ini, may mga technicalities or technical issues nga magtuhaw sa ulihi. Okay, siyempre ang law is ang law must always be reasonable. We find the ordinance reasonable. But ang application, it's a matter of policy naman. So, balo ka ang law, medyo komplikado man siya mo. Reasonable sa tanan, pero ano ang policy sa government? Gahatag sa condonation kung wala na. Ano naman na, ano ang policy sa tax? May exemption kung wala. Pero even if the amount is reasonable, pero kung hindi siya magsanto sa policy, hindi man na siya po natin ma-implement. I see. So mga mechanics na sa isang law, so we will see to it na everything will be in proper places para balance ang tanan. Okay. And of course, it is always for the good of the people. For the meantime, hindi lang anay ni pag-i-implement. For the meantime, hold siguro anay. But we are discussing things with the city treasurer and the accounting office. Okay. Kung paano natin inyanay matreat ang nga hindi man maghang ang city ordinance. Hindi siya maging hanging ordinance bilaw nga bisan false na sila niya functional. I see. Sige. Ma-update na kami sa imo siniya sa pila ka mainadlaw. Salamat gid attorney for the time maging dedicate mo karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Damo man salamat Action Art sa ating tigta na mati. May God bless us all. Salamat. Good day. Good morning. Salamat. Action Hotline. Ayos, ati. May mga technicalities, may mga question pa subong nga gin-raise o kung na luyag pa'y baloon, kung na nugid ang matabo sinig kay ang panindugan to ya sa isa sa mga co-author nga si Councilor Al Victor Espino, siningiti dapat ipatuman na ni kay ginlagdaan naman gani na permahan na approve na ang iyasang city council na tapos ang ila trabaho nga magbalay sining city ordinance which is nagahatag condonation, no? Kung nagabayad ikaw sa buwis, ang mga multa, mga penalties, no? May ikondon dulaon. Amo nang gwa niya. Action Hotline.
pero sa bahin iya sang City Legal Office, so ginahimo nila subong ang pila ka mga pag-review kag pag-inquire sini sa natungdan, no, gumain siya sa gobyerno para makakuha gid sang nagakaigo nga advisory o kon giya kung balati sigihon ini o kung hindi for the meantime hold anay no ang condonation nga pwede maangkon sa mga taxpayers sa Bacolod. Action Hotline. Hindi ka mamagkalipata, duha ka promo sa Action Radio Bacolod, ARB 4 piece, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom, masigi-sigi ini mga estudyante dira, agod nga mabuligan kamo, mahatagan kamo sang bulig sa Action Radio, pagi sining cellphone kag tablet o gadget para sa inyo mga online class. Sige lang nga magpadala sa inyo sining nga mga entry. No? Importante, masunod nyo ang insakto nga mga kuandira, no? Gina-require kag ang dapat kung paano ka mo mag-participate sini, no? Especially ang pag-like kag pag-follow sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ang pagpadala pagida sa kompleto nga ngalan, edad, address, contact number, grade, year level kag eskwelahan kung sa tina-enroll ang estudyante, agod ma-qualify ang inyo entry. Action Hotline. Tandaan paliyoga, nagasige pa ni padayon lang magpadala, pero ang pagbasa sa sulat sa This Is My Life program ninyo, bantayan. Action Hotline. Isa pa, ang SAP sa ERB o konsulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Uy, Lunes na niyo, mag-aumpisa. Kinahanglan preparar ka na, kay kung nalitawgan ka sa uluhon mo paliyoga, kung sino ang mga program, ano ang title sa program na mga reporters nga lans ang nagaprogram agud pagtawag si imo baka sabat ka kag may instant premium ka nga 500 pesos. Action Hotline. Pero pagi sa SAP program ni kinahanglan ang tandaan nyo ang numero nga padalaan sa inyo entry ang 0963-219-8066. Again, 0963-219-8066. Action Hotline. Ayos Lunes na ina, umpisa. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa mong biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
Aruntag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, samsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, report
operator handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
akong nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran. Happy birthday today kay Lieutenant Colonel Lester Liada, no? Ang DCDA sa Bacolod City Police Office. Again, Lieutenant Colonel Lester Liada, happy birthday. May man kapag monitor kay Sir Jovel Sidel sa Police Station number 1, Fidel Rindon, Baltasar Alex Montesa, ga monitor man siya. No, si Bingsky Dagumboy. Nya good morning. Gawo, rilanggid kami nga pumuluyo sa barangay Mahanoy, La Castillana kay sako kuha sang patrol ka mga tao para swab test kay mga positive gin-extend naman ang lockdown hasta October 30. Paano na lang ang mga estudyante sa amon barangay kaya sta subong wala pa nakabaton module? Ay gali, sige i-check ta ni Abe, La Castillana area, no? Chescha Chim Joy Pamilyaran, Roth Kuzawa, morning mana. Nonoy JR Tayhupon, morning. Rian Montesa, si paring Archie Ray Alipalo, gamonitor man si Changson, ara sa Mansilingan. Ophelia Galero RC,
Nya, good morning, watching live from Isabela. Please kindly greet Sir Engineer Felix Villatora with Silver Dragon employees. Salamat sa inyo na. Melchorita Ferrer, thank you. Kag paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. Upod na si Elma Lusok Polidario. Martin Aliling, good morning kay Emi Esmeralda Dolido, gamonitor man siya. Marisa Luisa Artizano Iligan, ara siya sa Barangay Bata. O ara man si Joven Bautista. Pagkamusta lang ko na kay Arnolfo Syokon, pamati permisi mo. Salamat. Richel Paraba, God bless you. Jose Mungcal Torilla, morning man. Kay Tito Kwandirao sa Bubong Salinio, sa Isabela, kag sa kay Ayon niya. Good morning, thank you for listening. Action Hotline. Well, nagtagaling tiyempo diri sa aton na pagpangalagad. Ang reminder ko lang, o kag gina-recommend naton sa inyo, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,